5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na! Kung aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, maggamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids, like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Hala? Eve? Nga ado may nagdugang sa kuha mo diri sa picture ka inahaw? Ah? Abe, ihatag sa ako ng cellphone. Oh. Kanami isang kuha ko sa picture namon Ugaling, may ara nga daw buron nga kurtis ang nawong sang tawo. Sa uluhan namon na yun. Buron, apang kurtigid sang nawong. Isa ka lalaki. Nga daw gusto nga magsalot sa tunga namon ni Vina. Kag tungod nga wala na sang espasyo, dira siya sang salot sa uluhan namon. Eve, ano bala ina man? Ambot! Wala man gani ako makahibalo. Or basi, may napindutan lang ako kaina nga kung nga wala ko lang natulupan di. I-delete ko na lang ini ara na. Na-delete ko na. Sige mapwisto kita liwat. Kay ma-selfie kita. Okay Ote, kamustang mga kuha naton? Okay man Wala naman sang kun ano pa nga nagsamong. Gusto ka gid siguro ka ina. Nga may napindutan ka lang, nga wala mo matalupang di. Sige, isa pa bala. Para nga may pang may di ako. Ate sige Wala lang nahibala Maduha na kita kasi mana dire sa ginsayluhan naton nga balay. Kag gusto gid ang desisyon mo, Eve. Nga sa baylo nga mag-board kita, maarkila na lang kita sang dako nga balay. Kag ma-share kita sa mga balayran. At least, wala kita sang iban nga kaupod, kag pakigbagayan. Amo matuod. Pareho nga daan kita nga may boyfriend. Kag hindi naton malikawan,
nga kun kisa. Nagahiwat kita sang jutay nga party. Gani, bisan anong oras nga gusto naton magtipon-tipon, hindi na kita magproblema sang lugar. Te, Gerard Meg, sa diin kita sa birthday mo man. Ay, oo gali no. Birthday mo na gali sa Sabado. Ote, anong plano nyo? Ay, may napinsaran ako. Ina kun okay sa inyo. Ano inaga? Sabay lo nga magasto kita sa pagkaon sa gwa. Nga hindi na lang kita mag-celebrate sa balay. Diri sa ginairkilahan namo ni Vina. Oo, no? Mas maayo man inang napinsaran mo, Eve. Madala pa nato ng aton mga barkada diri. Bawa, okay lang suggestion mong ina, Eve. Bo, tanda gini na nga palangga mo gini si Mig Gerard. Ate ano, okay na ha? Sa Sabado, dito kita sa balay namo ni Eve. Ate, okay ah! Vina, kung mahubog sila gani karon, trapingan naton sila ah. Ano naman ang kabuangan na napinsaran mo? Kuhaan naton sila sang candid picture para sadya ah. Ate okay ah. Vina, tanawa ba lang candid shoot ko? Ha? Abi? Oo. Walang tawa ako. Uy, hala? Eve, may ulo naman sa isang kalalaki, ho? Ay hala, kagdamay abaga na siya oh. Ay, madali lang. Kay hulamon kong cellphone ni Gerald. Lantawon ko ang mga picture na kuha natin ito. Hala, okay man ang mga pictures diri sa cellphone ni Gerald. Ay, madali lang. Ang kay Art naman ang hulamon ko. Kuhaon kong cellphone niya. Makatilingala ini Eve. Nga wala man sang diferensya ang mga pictures sa ilang nga cellphone. Bisan sa mga grupo naton nga kuha oh. Nga sa aton lang nagarehistro ang kurtis ang ulo sang lalaki. Kag dumay abaga na siya subong. Hindi na lang anay naton pagtutukan ini ah. Ibutang lang anay naton ang cellphone naton. Hindi na lang naton sila pagsugiran. Para hindi ma-spoil ang party ni Gerald. Nag-enjoy kita sa party kagabi ba? Medyo naigo ako sang gininom naton. Gani nga mahamuok ang tulog ko. Adlaw na ko yakag nakabugtaw. Sa di nagaling iba naton nga grupo? Ato na nagpalauli na. Ang iban mapauli pa sa uma. Kita na lang nabilin di. Oh, handa ng pamahaw naton. Dali na ka mo. Oh. Makaon na kita. Meg, dali na. Kaya mapuli man ko dayon. Kaya kadamo ka mga paperworks nga dala ko. Sa balay ko na lang ini tapuson tanan ah. Hindi gid ako mapahamtang. Anay ka pala. Kay kuhaon kong cellphone ko.
Are, lantawon ko dire ang kuha namon sa birthday ni Gerald. Are na. Oh my God! Nga nag-amo sini. Makita ko dire sa picture. Nagapungko si Vina sa bangko. Nagapungko siya malapit sa kama. Apang sa kama, may nagahigda nga kurti ulos ang tawo. Kadto nagaatubang man sa kamera. Diyos ko, magwa ko. Magwa ko dire sa kwarto ko. Ipakita ko ini kay Vina. Oh, Diyos ko. Eve, wala na ako nanamian siniya. Amo gani eh. Ano sa banta mo? Ginamurto bala kita? Abot. Hindi ko gusto nga paminsaron, ina. Nga may nagapabatsyag sa balay nga ini. Oy. Eve, may napinsaran ako. Ay, ano ina? Pag abot naton karon sa mall nga ginaobrahan naton, makuha kita sang laragway sa isa kag isa. Kag sa tion nga wala sang may nagagwa nga amo sini. Sigurado nga diri ini. Dirigid sa ginsaylohan naton ang may nagapabatsyag. Ano ang buhato naton? Paano kung may nagamurto matuod sa balay nga ini? Masaylo naman kita liwat. Kung matabo, wala kita sang iban nga pilian, Eve. Kundi nga bayaan ang balay nga ini. Ate, ano? Anong nakita mo sa mga pictures naton? Wala, Vina. Wala nagpakita ang kurti ulos ang tawo. Kun amo, didtugid sa balay naton? Didtugid ang may nagamurto sa aton. Kag, doon nahadlok na ako si Eve. Nahadlok na ako magpauli dito. Ang maayo pa. Pag-off naton karon, sugira naton si Art kag si Gerald sa nagakalatabo sa amo nga balay. Hambalon ko dayon si Gerald nga opdan nila kita sa pagpauli. Kag dalon niya dayon ang iya digicam. Ari na kita. Sige. Kay ihanda ko ng akong digital camera para nga makasugod na ako sa akong bulaton. Okay na? May mo na naton nga ma-check ang capture ko. Sige, Abi. Madali lang ha. Kay pinduton ko. Oh my God! Ara siya? Kagang kurti ulos ng lalaki? May lawas na? Big. Hindi mo nga ma-play ang video? Sige. Madali lang. Ara na. My God! Makita sa video ang isa ka puti nga landong nga daw nagalutaw-lutaw sa hangin kag dumaikog siya. Anong pala bang buot silingon sini? Isa lang ang buot silingon sinika. Ano? Mahuyugon siya. Mag-atubang sa kamera. Hindi na ako dira magtulog ya. Possible ako ni kung anong matabuaw. Kag sa diin man gali kita matulog sini Eve. Dito lang anay ka mo sa balay eh. May bakante dito nga kwarto. Wala man dito si Manong. Dito lang anay ka mo Kuna mo, subunggid. Mang-impake na kita sa ngaton dala, Vina. Buligan namon ka mo.
kumpiyansa da ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa aton sugilanon di sa aton palatuntungan. Mga misteryo sang kabuhi. Number 1 Basta Radio. Come on! Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, ukon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agud matapna ang HIV. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakabig
ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman sa mga palangga namon nga tagpalamati. Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa siyudad sang Bacolod. Ang aton tagpasakop, nagapatawag lang kay Jill. Sang nailo siya sa ginikanan, ginkuha siya sang iya tiya nga utod sang iya iloy. Ginpaiskuhila ini siya. Kag tungod ako ang balay sang iya tiya, kag duha lang silang nagaistar, nagpaarkila siya sang kwarto para nga may extra income siya.
Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Jel, nga iyaman gid pasakop, kag aton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan. Kung ako na lang tani. Forget me as my life goes on. I know I will love someone new. Okay man ang kwarto kagamban nyo. Sige ma'am. Kami na lang ang markila. Tita na lang ang itawag sa akon. Saan o ka mo masaylo dira sang asawa mo kag anak? Next week na lang siguro. Amo bala. Sige, wala man sang problema sa saylohan ninyo. Kay nalimpyuhan naman ini. Sige tita. Mabalik na kami next week. Upod ng ako nasawa kag anak. Gwapo ang aton nga border. O galing, may asawa na siya kag anak. Oy, kanugon tita eh. Basi bala kung mataypan ko pa siya, kung makita ko siya haw. Hoben pa siya. Jutay lang siguro ang namagulangan niya sa imo. Matuod ka tita? Daw pwede pa man maagaw sa asawa niya. Gaga. Pati ka na tita. Joke lang. Tamaran ko ya tita sa laki nga may asawa na. Mga anom katuig pa lang ang iya anak. Babaye. Oh? Cute siguro tita, no? Mayo gani ina. Para nga may kalingawan kita diri sa balay. May pagka-strikta galing asawa ni Mars. Nagamandar na. Nagapaning hawak pa. Halin ini siguro sa maayong kakabuhi. Pati gani ang ilag gamit, oh. Do mga malahalon, gid. Oy! Ang base ko! Ang base ko! Mas ka mabuka ina, ha? Mahal bala ina. Grabe ba? Pero wala ko pa nakita ang ila bata. Ano ayan ang itsura sa anak nila? Excited man ako nga makita ini Siguro, kung makaplastar na gid ang tanan, makita ko na ang bata. Hey! Natak-an ako magtulog sa nagapanghakot Mahigda na lang ko gani sa kama ko. Tita, ari na siya? Sino nga siya? Ang anak bala ni Mars kag ni Tess. Oo. Gindulong sa diri kaina ni Lula niya kag Lulo. Daw hindi pa gani siya magpabilin Matabid pa siya sa mga tigulang. O tita, cute man bala siya? Gusto ko siya nga makahampang. Cute man siya. Chubby. Pero ano tita? Pero may Down syndrome siya. Mentally retarded.
wala gid nila ginapagwa sa kwarto ang bata. Kagpermi lang siya nagahibi. Ano ba lang ang klase sang ginikanan si Mars kag si Testman? Inakahuya bala nilang anak nila? Ay, makaluluoy man ang bata. Maghipos ka na gali, ha? Binapistin ako sa iyong mga bata ka! Oh, makaluluoy man siya. Ginasinggitan pa sang iloy niya. Saan ko pa siya makita man? Mars, excuse me. Pwede ba lang makapamangkot? Ano ina, Jill? Kakakwan. Pwede ko ba lang mahampang ang anak ninyo? Aha? Naidlaw abi ako sa manghod ko eh. Wala ako sang utod. Mahiligon ako sa mga bata. Gusto ko tani nga mahampang ang inyo anak. Kun? Kung pwede lang. Pero kung hindi, okay lang man Sige. Isa sa mga adlaw ngayon eh, makilala mo gid siya. Salamat, Kid Mars. Ay, ginpriso siya sang iloy niya sa kwarto. Kaginbayaan. Ha? Kun amo, siya lang isa nga ra sa kwarto nila? Oo. Naluoy na gani ako mamati sa iya nga nagahibi. Ay, tita, ano abi kung buksan nato ng ila kwarto? Ay sus, makahuluya ila kay Mars? Abi niya sa aton, wala naton ginarespeto ang ila nga privacy. Pero tita, ginapriso nila ang bata. Do child abuse lang gihapon, ina. Pwede man naton ina nga ma-report sa DSWD. May problema lang siguro sila nga mag-asawa. Gani amo ina sila. To ginatuslok ang dughan ko mamati sa ngibi niya, tita. Jill, pwede ka pangayo pabor? Ano ina, Mars? Sa madasong niya si Mana, mapasibo si Tess eh. May importante siya nga asikasuhon dito sa Cebu. Wala ako sang bilinan sang anak namon kung magtrabaho ako. Pwede nga ibilin ko lang anay siya sa inyo ni tita mo? Wala sang problema, Mars. Half day man lang permi ang klase ko. Kag ako nang bahala sa anak ninyo. Salamat, Gijel, ha? Hindi pa tani magpasugot si Tess nga ipagwa sa kwarto ang bata. Pero wala na siya sang choice eh. Kaya wala sang manugbantay. Samtang wala siya diri. Madugay ko naman nga gusto nga makita ang anak ninyo, Mars. Palanggaon ko siya. Isalig lang bala siya sa amon.
Salamat, Jel. Kaayo gid sa imo. Kakyut siya mag-smile. Heart attack man ko ba? Oh my gosh! Kagwapo gid sa imo, Mars. Excited na gid ako nga makilala ang bata nga bantayan ko. Pila ka gabi man ako nga wala matulugan. Kag nadugangan pa gid kung madumduman ko ang ihom ni Mars sa akon. Ay, ginakilig ko Jel, magsulod ka diri sa kwarto namon. Ipakilala ko sa imo si Eunice. Sige. Eunice, anak, ari si Tita Jel. Hindi ka magkahadlok sa iya, anak. Good girl si Tita Jel. Diyos ko, siya gali si Eunice. Maputi nga bata. Chubby. Pero makita gid ang naong niya nga abnormal siya. Come, baby. Come, baby. Oh, ka-cute sang baby ko. Don't cry, baby, ha? Ma-play ka mo ni Tita Jel. Hello, Eunice. Oh, anak. Play ka mo ni Tita, ha? Naghando siya. Ay, salamat. Nadula gid man ang iya kadlok sa akon. Jel, ikaw nang bahala sa iya kung wala ako, ha? No problem, Mars, Basta ikaw. Salamat, Gid. Tulog na siya? Oo, tita. Kinapoy gid siguro sang hampang namon. Nalingaw ka na sa bata? Wala ka na makaeskwela, kaina? Okay lang, tita, Amo pa lang ako naka-absent. Kag isa pa, malipayon gid si Eunice kaina Amo ko pa lang siya nabatian nga nagaharak-hak. Kag basi bala kung bayaan ko siya. Basi kung maghibi naman, kaluoy man. Maayo ka gid maglingaw sa bata. Nagatulok lang ako kaina sa inyo nga duha nga nagadugsing. Daw saan nagakadalaman ako? Tita, kung tani, madugayan lang si Tess sa Cebu, no? Para nga madugayan man ang paglingaw ko kay Eunice. Nagabugtaw ka pa galit, Jill?
Ikaw gali, Mars? Nagapahangan lang ako diri sa loan, kaya hindi ako makatulog eh. Ako gani mo man eh. Pero si Eunice, mahamuok gid ang iya pagtulog. Siguro, na-miss mo na si Tess, no? Ang matuod, Jill. Wala. Anong buot mo silingon? Napilitan na ako nga magpakasal kay Tess. Sa luyag sa mga ginikanan ko. Apang tubtub subong. Wala ko siya matunaan nga higugmaon. Sang mag-away kami sadto, bulagan ko na kung tani siya. Apang nagbusong siya. Gani wala na lang. Apang ang epekto sa bata. Grabe. Hindi ni normal pareho sang iban nga bata. Ayhan, pagbuot lang inasang mahal nga Diyos, Mars. Sa tagsa nga mag-away kami ni Tess, gusto ko na gid nga bulagan siya. Apang naluhoy ako magbiya kay Eunice. Basi kung pabayaan na lang siya ni Tess. Ganigit antos ko na lang ang tanan. Makaupod ko lang ang akon anak. Anong siling mo? Liwata, Abi? Mama, Playta. Gintawag mo ako nga mama? Eunice, mabatian ka gani ni mama mo, ha? Gusto ko, mama taka tita. Okay. Kung wala si mama mo kag si papa mo, call me mama. Yay! Mama! Mama! Do matulo man ang luha ko sa kalipay sa bata nga ini ba? Pa ang pabati-bati sang gaga nga ina. Anong problema niya sinaman? Nag-abot lang si halin sa Cebu o nagasubong na sa sina? Ay, tita, pabay lang siya. Namaguhan lang siguro si Eunice sa iya. Hindi ka din magpati sa akon, ha? Ari mo ay? Ha? Amo nang bagay sa iyo. Hindi na hustong ginahimo sa babae nga ina. Matawag ako sa pulis. Ginasakit ang bata niya nga wala sang sala. Mars! Wala ako sang sala. Nagulpihan lang ako. Ay, sorry, kid. Hindi ko hungod nga sakito ng akon anak. Hindi mo hungod nga sakito ng bata? Apang nagkalabalday ni tungod sang kastigo mo. Amoy ning bagay sa imo. Mapreso sa kapintas mo. Oh, Mars! Hindi ako maghihatag sa mga pulis malihog. Hindi! Maluhoy ka! Sa presinto ka na magpatag. Kadtuon ko pang anak naton sa ospital. Pero oras gani nga may malain nga matabo sa iya. Madunot agad sa bilangguan. Puno sang pilas kag lagob ang lawas ang bata.
May mga balda pa siya. Makaluluoy man ang anak ninyo, Mars. Basi ko napatay na lang siya sang kastigo sang drug addict niya nga Iloy. Kung wala pa ninyo siya ginbulikan. Adik si Tess? Sorry, Chen. Wala ko ini masugid sa imo. Ina-rehabilitate na siya. Apang nagbalik ang bisyon niya sang magpasibo siya. At tumanggal ditong grupo niya. Nagpakasarap sila dito. Ulihin na lang ako nakahibalo. Grabe man ang pagtilaw nga nag-abot sa imo, Mars ba? Apang magpakabakod ka lang. Mabalik gid sa normal ang tanan. Salamat gid sa pagbuling mo sa akon, Chen. Wala gid ako magsala. Kung nga sa inyo kami nag-star. Kung wala lang ako makasal kay Tess, siguro, pangasawon ko pa ikaw. Mars? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Jill nga iyaman ginpasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kung ako na lang tani. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday. Somewhere. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok ukon ang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats, Radio Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli.
It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye. Sadya ginaling, Nyor. Ano nga sadya ginaling? Daw hindi sila magpati nga may anak ka sa luwas, Senyor Pedring. Nga hindi sila magpati. Abot man gani Pero akig sila. Bagod, nagasaligid sila nga may mapanubli gid sila sa imo. Amo gali. Kung sinong matira, silang matibay. Kamo nga duha? Ha? Hindi pa kamo ya magpauli? Patay ng inyo pa kaduha nga si Malo. Nga mapuli kami aw. Patay na gani siya. Ano kung patay na siya? Buhi pa man kami. Muged. Kuhaon na amon ang amon parte. Ugaling kami magpuli. May anak sa luwa si Lolo Pedring. Kag amo atong manubli. Bisan pa. Bisan pa no, may aray kami sinaya. Pakaduha daan mo si Malo. Kag hatagan niya kami sang iya nga parte. Isa pa sila ni Senyor Pedring. Ang tanan nga ari dire makaangkon gid sang parte. Dira na gani kamo. Kabudlay sa inyo hambalon. Mga manol, mga wala sang kuya. Ako nang bahala sa ila, Leia. Don't worry. Arnel, amat-amato naton sa pagbuhin ang mga herederos ni Lolo Pedring. Kag ang lain pa, kay may anak gali sa luwa si Lolo Pedring. Kag amo iya ginahulat nga magpakita sa iya. Pues, hulato naton kung sino ang anak niya nga ina. Nagapati ka bala sang iya ginasili nga ina? Ay kung nga hindi, kahibalok ka, inang si Lolo Pedring nga ina, palikiro ina sang una. Kag may mo nga matuwa lang iya ginasiling? Ay, kung mag-amo sina, mabilin kita sini sa tabtaban. Puisit! Oy, ako bala na Lia, wala kayo nagadulot sa paglaom. Tub-tub nga buhi ako. Nagapati ako nga ako ang makakamol sa milyon-milyon nga kwarta ni Lolo Pedring. Gali. Kag kuya. Ay, hindi ka magpalibog. Ha? Partner kita nga duha. Partner in crime. Ay, gali. Diin gali ang mga pakaduha ni Malu. Ato sila sa gwa. Nagatulot tangla sa mansyon. Pues, hagaran ko sila nga magmerienda. Ato gali si Inocencio,
Hoy! Sensyo! Dali di ba lang anay? Arnel? Nga aman? Sili nga ang duha ka mga pakaduha ni Malo nga ginaagda ko sila nga duha nga magmerienda. Ha? Dito sa tirasa. Kag siling nga ang mayorduma nga hatagan kami dito sa merienda, ha? Ate, oo, Toto Arnel. Hagaron mo pa sila nga duha? Wala ina sila nagahalin sa komedor? Doon sa mga hari nga daan ang batasan sina? Sige lang bala, Leia, relax. Kinahalan nga estimahon natin sa maayo ang kasubong nila nga mga eridyeros. Abi mo, Arnel, ang nakulbaan ko, nga base pati ang pakaisa sang ilak ko ring, panghatagan man ni Lolo Pedring sang parte. Ma! Salamat gid sa imo pag-imbitar sa amon merienda, Arnel. Ay, wala sang kaso, Dudong. Wala sang kaso. Luya ko lang may kaupot ako sa pagmerienda. Bagod ka boring kung nag-isahanon ka lang. Ayo, gali. Sa di nagaling imo pag isa ka pakaduha. Natuyo siya. Gani nga si Carly na lang ang akong ginhagad. Ay, good. May kari magaling si Carly. Ay, oo. Ay, Arnel. Arin ako Ay, very good kay Ari Kamandiri. You look attractive today. Thank you. O sige na, magpungko ka na. Pungko na. Ay, Ari ng merienda o. Ako lang nagdala sini. Ano kipadala sa mayorduma? Milk tea kag sandwich nga may palaman nga chocolate. Uy, chocolate? Paborito ko na. Ata sige na pasensyo, ibutan na dira. Kay makahalin ka na. Ay, oo. Ate, sige ha. Mahalin na ako. Ay, sige na. Mamirienda na kita. Dudong, sige na. Hindi ka maghuya-uya. Kay kita malang ang ari diri. Kag pariho kita ng mga eridero. Na-estimate ko ng manggad ni Lolo Pedring. Kada ko gali kayo. Kag kung palarihaso ng pagtunga sina, makaparte kita sang tag 50 milyones kada isa. Wow! Mga milyonaryo na gali ko? Correct. Sige na, mamilk tina kita. Imna na ninyo inasanta nga mabugnaw pa. Ate, okay. Wow. Andoy, di mo ko mayawan sa sandwich ba? Sige. Tuduhin ninyo nga mga sungak-sungak kamo. Kay patod niya buwas, wala na kamo. Ano ba lang natabong ini sa akon man? Kaya ina pa nga nagakutoy ang akon tiyan. Wala pa huway ang akon balik-balik sa banyo. Kada higda ko, mabalik man ko na dito sa banyo. Agay. Doon sa mapatay ako sa kasakit sa akon tiyan. Mainom man ako sa bulong. May dala ako dara. Ambulansya man ina? Kag nagdulog sa atubang sang mansyon? Senyor Pedring? Senyor, may ibalita ako sa imo. May ambulansya nga nagdulog.
Ano ina, Pandora? Si Carly kag si Dodong, Senior Pedring, gindala sa ospital. Nagsalakit ko nung ilat siya ni. Kag hasta mag-aga sila nga nagabalik-balik sa banyo. Amo gali? Oo, Pedring. Si Dodong kag si Carly. Ay, amo ina silang isa sa akon mga herederos? Oo, Pedring. Arnel, ano ginpakaon mo sa ila? Wala lang. Ginpainom ko lang sila sang milk tea. Ano? O di, ano ginbutang mo sa milk tea? Of course, hilo. Epektibo ina, hindi bala? Kag wala sang may mapasibangdan nga may foul play. Pedring, hindi ka magpahinali sa ako ni balita sa imo, ha? Ano ina? Patay na si Carly kag si Dodong. Ha? Nga aman? Siling sang doktor. Napatay sila tungod kay na-dehydrate sila. Kag naubusan gid sila sang liquid sa ilalawas. Kay man, naubos nila pagwa eh. Amoy na nga wala na sila matabangi. Amo gali? Patay na sila? Malain na nga sinyalis, Pandora. Nga nga nakasiling kasi na, Pedring. Basta malain ina para sa akon. Kung mag-abot gani si Paulo, silingon mo siya nga luyag ko siya nga mahambal, ha? Oo, Pedring. Leia, 3 down. Ano? Bay, nga nakasiling ka nga 3 down? Primero, si Malo. Kagkaroon, inang duha niya ka mga pakaduha. Amo naman ang nadula. Husto! Kag, may masunod pa sa ilang. Kinahanglan, buhina nato ng mga herederos para kadako ang aton maparty sa mga Dilulo Pedring. Ate, anong madason mga plano, Arnel? Well, mabinsara na ako. Iba naman nga paagi, Leia. Para lang malayo kita sa suspect. Gemma, ari naman ako. Uy, Ida, ikaw gali? May ginpahatag nga kwarta sa imo si Pandora, Chay. Ari Duha ka libo. Uy, 2,000? Nga nagpadala pa siya sa akon. May ari pa ako diri, Ida. Ibakal mo kuno sang atop, Chay. Kay nagatulo ng inyo atop. Sin kuno ang baklon mo. Kag ipaubra mo sa kay Andoy nga panday. Kay inahadlok siya Basi kuno kun matuluan ka sang ulan. Ay, abaw Agbata ko lang nga inahuo. Maayo na ako Chay, hindi ka pa maayo sang lubos. Kinahanglan nga mag-ayo kagit sa balatian mo sa baga. Nagatinguha gid ako, Ida. Gusto ko gid nga makatrabaho para nga maka-eskwela liwat si Pandora. Ay, oo, gali. Ang imo gali ngalan sang una,
amo si Eva? Nga nagkahibalo kasi na. Sang maglakat na ako, nagsiling si nanay nga, Eda, kumusta lang dira sa kay Eva ha? Kung nagsiling man ako sa iya nga, sino nga Eva? Siling ni nanay, si Jima bala. Di, amo na ako nung imo matuod nga ngalan. Kag ang imo matuod nga ngalan, amo si Eva Jima. Matuod ina Ida. Ugaling, ang suod ko lang nga abyan ang nakahibalo sina. Ang abyan balaga, madugay na kaayo. Parehos ang ibo iloy. Sang uda, amo ina ang ngalan nga ginagamit ko. Iba man, malipot, kag hindi makahibalo magsulat sa papel. Nakahibalugid sinang iloy mo, Ida. Amo gali, Chay. Pero, nga gidliwat kung kidangalan mo, haw? May rason, Ida. Kag hindi na kinahaglan nga madumduman ko pa. Kag bisan si Pandora, wala sila makahibalo. Kag kung magkita ay kamo ni Pandora, isiling sa iya nga maayo da ako, ha? Kag hindi siya magpalibog sa akon. Ate, hoo tsa, Jima. Sige, Chay. Amo na ako. Oo, Ida. Ato na siya. Nakahibalo si Ida nga ang ginagamit ko sang una nga ngalan. Amo si Eva. Sang tiod nga ato. Nakilala ko si Danilo. Ang amay ni Pandora. Nakilala niya ako sa ngalan nga Eva. Apang pagkatapos nga nakilala ko ang amay ni Pandora, ginkalimtan ko na ang ngalan nga ina. Bangod amo ina ang naghatag sa akon sang wala tupong nga kalisod. Kag kun hindi lang tungod kay Pandora, gintapos ko na ang akon kabuhi. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa